Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, gikan sa News Center sa Aksyon Radio. Yari ang mga nagapangunang balita sa syudad sa Bacolod kag probensya sa Negros Occidental. Mga balita lokal, nasyonal, sa Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, two-time kapisanan ng mga broadcasters. Golden Dove nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Kagkaroon ang inyo news team. Sa ato nga panguna ang mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, duha ka nurses ang Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital nagpositibo sa COVID-19. Pagpabakod sang mobile kag motorcycle unit sang kapulisan ginmando sang regional director. Sa balita nasyonal, paggamit sang Sinovac vaccine sa health workers aprobado na sang IATF. Dako nga intelligence funds sang PNP gina-question. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilugamahin sang Western Visayas. Karon nga law Sabado, Pebrero 27, 2021. Ang inyong news team, Aksyon Eden Aboso. kag Aksyon Boy Duran, ang aton mga balita lokal, pagkatapos lamang sa Good morning na sa aton nga mga nag-monitor sa Facebook. Action Eden, good morning. Yes, good morning Action Boy. Grabe, last 2 days na lang ang February. Grabe, Yes, no? Kadasig lang. Dasig lang, no? And you look sexy today. Of course, With your buyag. muscles showing off. Yes, of course. Sa pinaghirapan ko na yun. So, dapat i-show off mo, di ba, Action Boy? Kaya investment mo na. Correct. Siyempre, exercise, kuya. Yan eh. Ako na exercise. Good morning, Danay. Kay Maninoy, one ball. Aga pa siya nag-set, Action Boy. Oh. Oo. May mukbang barbecue seafood steak dinner kuno karon sa Ilabalay. So, i-invite niya ko. Malapit ka lang to tapos karon eh. Maninoy, makadto lang ko na karon dira ako ma-dinner. Maka-off, makakuan ka lang, maka-off ka, then maka-prepare ka due time, maka-kuan ka, then hapit ka to sa Good ila to ni- go. Good to go, hapit ka to sa ila ni Maninoy mo one ball. Sige. Okay. Thanks, Maninoy, sa pag-invite. Later lang makadto da. Sige, Las Vegas, di ba? Da. Sus, aralos biyak manggada yun. Okay. Alex Montesa, good morning yes. man. No, nagid. Johnny Bailado. Sakay Cory Vidaha sa Kuwait, good morning. Milagro Silasanga Siveda. Kay Ivy Gatso Tagarda Osido. Kay Jocelyn Kalamaan, good morning. Kay Ma'am Vanessa Mayo, ari na siya. Bring it on, nambal ni Ma'am Vanessa Mayo. Sige, go action din. Kay Marvin La Chica Jurada, good morning kuno. Pag-greet niya lang La Chica and Jurada family sa Hacienda Carmen Morsha. Thank you and God bless. RR Tuparan Arina, good morning. Binalay baybaw gabi pa nang prepare ay. Siling sang iban ako sa inyong kompetensya sa patagsang balita. Dira sila nagsala. Akon abyan sa kahanginan, sa gihapon hindi mabalibaran. Kamo number 1 sa akon puloy-an. Nangin busy man sa ulubrahan, tuyo man sa tinalikdan. Pagbugtaw sa aga, kamo akon ginatingwaan nga mapamatian. Perfect! Oo. Kay Vicky Marino, good morning man and have a nice day. Subong man kay Manjo Arnejo, good morning boy den ko no. Ay, boy din ka dyan. Kay kalaw, ay mukhang den boy mo. Ay, boy den. Sakay Judenia Sarmiento Puig Lazaro, good morning man. Sally De Sousa from Sam Village. Tape ko Antos Action Eden. Ano naman?
What? Sambel Village. Sige Type niyang Aritos. Oo. Kundi tip ko Antos sa basa ko. Aritos, gali. Oo, Aritos. Ang presidente tari na ho. Oo. Good morning, press. Daw si Elsa ka kuno. Nugay na, sige pero may ako rin bilang na-tripan sa aton ng group chat. Ang mga laway, ang mga tsura, ginabutangan niya sang meme. Daw si Elsa sang Frozen. But ba si ini ang Elsa ang namin siya. Basta si Elsa niya yung barbecue sa saging. Basi ay kayang kantay, let it be mo, hindi let it go. Sige. Rose Wenner, dira sa Germany. Good morning, man. Michael June Season from Chateau Ilis, ginagreet lang. Maui Kanyada Jr. kag sa tanan yung katapos ang Sumag Youth Sports. Kag sa tanan ni Energy Fans Club. Remedios Makilan. Kag kay Mary Joy Camero, Mario Bonaflor, good morning man. Jonathan Barrientos, kay Girly Lopez, kag kay Fatima Camarista Gilas Hilasing, good morning man. Mari Luca Hili, good morning man sa barangay 1A Manapla, God bless. Hambal ni RR Tuparan, kung ang Amerika may Biden, ang Pilipinas may Boyden. Ay, very good. Bungga ba? Ayan agad sila na. Roberto Heraposco Caraballo, good morning from Hutoda Handumanan, Bacolod, good morning. Kay Julie Harabe, good morning man. Kag kay Remedios Taton Makilan. Kay Atia Kim Iriman, maing aga. Sakay hindi ka na tuman. Kay Remedios Makilan. Okay. Kelly Jelly, good morning dira sa USA. Inatamyaw ya ang amo na ako gahiyod ka pa lang. Amo na? Okay. Stand by sa ato na nga mga balita lokal. Numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 7 minutos ang nagaligad sa tak ng alas 6. Detalye na sa aton mga balita lokal. Nagpositibo sa COVID-19 ang duha ka nurses nga assigned sa operating room sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Suno kay Dr. Julius Drilon, tagpamuno sa among ospital, padayon na ila surveillance swabbing rason nga sadtong Martes, naibaluan nagpositibo ang isa ka babae kay isa ka lalaki nga nurse. Dugang pa, gabi isang Martes ang temporaryong pasira ang operating room para sa disinfection. Kag sang kahapon nga adlaw, balik na ang operasyon sini. Ginpaedalo man sa swab test ang 83 ka staff sang OR. Kag pila ka close contact kag nagnegatibo ang resulta samtang nagpositibo naman ang amay sang isa ka nurse. So kung sang isa ka nurse, nagapati si Dulon nga sa komunidad nakuha sa mga nurses ang virus bangod hindi malikawan nga magsakay ang mga ini sa mga di pasahero nga salakyan kag makaistorya sa iban nga mga tao. Patag ni Dulon ang ospital ang istrikto nga nagapatuman sang infection control protocol. Naibaluan noong 1 Agosto, tainikdan nga tuig, naglambot na sa 126 ka mga healthcare workers sa among ospital ang nagpositibo sa COVID-19. We have a standard nga hindi lang mga staff sa COVID area nga gina standard na testing. Gina surveillance swabbing na namon diri tanan nga staff. So sa surveillance swabbing may nagduwa ka na positive dira sa operating room. Ang kabahin sa pahayag ni Dr. Julius Drilon sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Ginpaidalaw naman sa swab testing kahapon sang aga ang duha ka mga mangingisda nga na-rescue sa itong Pebrero 18. Sunod kay si Palay City Councilor Janilo Bugtae, Sanday Alex Alagaw kag Rico Norquia ang ginpahamtang sa quarantine facilities ng syudad matapos ginsugat sang Webes sang aga Pebrero 25 sa Dumaguete Port, gikan naman sa Zamboanga del Norte. Dugang pa matapos sila mas-swab test, ginpahamtang sila sa isa ka pasilidad sa Barangay 5 sa among syudad para ipadayon ang napulo ka adlaw nga quarantine period sa piyak nga natala na magwang resulta sa ila swab test subong nga adlaw Sabado. Palayag ni Bugtae, natala na maghatag sang financial assistance si Palay LGU sa ila nanday Alagaw kag Norquia kag matagaan man sang panibago nga pump boat matapos ginkompirmar sang city agriculturist nga si Raymond Villanueva nga may insurance kag rehistradong ila sakayan pandagat.
Naglambot na sa 24,785 ang kabalugan nga kaso ng COVID-19 sa Western Visayas matapos ginanunsyo sa DOH-6 ang 80 ka bag-o nga mga kaso. Nanguna naman ang probinsya sang Iloilo sa may madamo nga bag-o nga kaso nga ginalakipan sang 33 ka local cases kag isa ka ROF. Ginasundan sa Aklan nga may 21 ka local cases kag 3 ka LSI. Siyudad sang Iloilo nga may 9 ka local cases, 2 ka Apor kag isa ka LSI. Bacolod City nga may isa ka local case kag isa ka LSI kag Guimaras nga may 2 ka local cases. Ginanunsyo man sa DOH ang 61 ka recoveries nga nagdala tanan sa 22,922 kag isa naman ang bag-o nga napatay nga nagdala na sa kabilugan nga 740 sa death toll. Ginpasiguro naman ni Piero 6 spokesperson Lieutenant Colonel Joe Malong ang kalakip sa nagapanguna nga mandato ni Piero 6 Director Brigadier General Rolando Miranda ang pagpabakod sa Mobile Patrol Unit kag Motorcycle Unit agud mas matutukan ang mga kaso nga kimuan sa motorcycle riding suspects. Inipalayag ni Malong sa interview sa Action Fighting Line kasunod sa na-record nga pila ka kaso sa pagpamatay sa Bacolod kag Negros Occidental. Sunod pa kay Malong sa idalom sang Enhanced Managing Police Operation, may ara sang weekly review sa crime statistics sa kada probinsya kag ginatun-an agud mahatagan sang atensyon. Samtang ginklaro ni Malong ang regional director lamang ang may poder sa pagdesisyon kun bala kakasaw ng station commander sa tion nga mapaslawan nga magsolbar sang kaso. Mas mahapos nga kung magsolbar ang amo nga kaso. Samtang patay ang isa ka pulis ako na isa ka lalaki matapos malapakan sang truck nga kargado sang tubo sa may Dalan Rizal, Barangay Dos Hermanas, Siyudad San Talisay kahapon sang udto. Ang napatay ginkilala kay Eden Molavin, legal sang pangidaron kag residente sang Purok Gabi, Barangay Dos Hermanas sa amuman nga siyudad. Sino kay Talisay City Traffic Investigator Police Master Sergeant Michael McDowell, gikan na sidlangan padulo nakatundan nga bahin sang lugar ang truck nga ginamaneho ni Ernesto Miago, 60 anyos sang siyudad sa Silay, sang nagtabok sa dalan si Molavin. Una nga nagbunggo si Molavin sa ulo sang truck, uluhan nga bahin sang truck, kag natumba kag nalapakan. Pahayag ni McDowell, ginaligar sang pamilya sang biktima nga may problema ini sa paminsaron. Ang driver naman karon ang yara sa custodial facility sa Talisay City PNP. Nagpadangat naman sa inisyal nga bulig ang tag-iya sang truck sa pamilya sang napatay. Naglabog naman sa ginasakyan nga motorsiklo kag napatay ang backrider sa aksidente nga nagluntad sa Central Danao, Barangay San Jose, Banwa, sang Tuboso, Huwebes sang gabi. Ang napatay ginkilala kay Rod Patrick de Lumpines, 15 anyos ang edad, samtang pilaso naman ang isa pa ka backrider nga si Jerken Arado, 16 anyos, kag driver nga si Stephen Mark Duran, 19 anyos, tanan residente sa amo nga barangay. Ginkilalang driver sa isa ka motorsiklo nga si J. Ross Polino, 18 anyos, kag residente sang amuman nga Banwa. Sunod kay Police Captain Paul Kenneth Magan, nagsugataay ang duha ka motorsiklo sa gamay nga likuon, apang nag-agaw sang dalan ang biktima kag nasangit sa ila na sugata. Rason nga nadulaan sang kontrol ang nagamaneho kag natumba. Naglabog si Dalumpines kag nalampos ang ulo sini sa semento nga gintunaan sang iya sini nga kamatayon. Dugang panimagan wala sang rehistro ang motorsiklo sa mga biktima, wala man sang lisensya nagamaneho kag lunsay wala nagasuksok sang helmet. Inahulat pa ang desisyon sang pamilya sa mga biktima kon mapaareglo kon magapasaka sang kaso. Samtang ginaimbestigahan sa karon sang EB Magalona PNP ang posible plano kung tanay nga pag-salvage sa isa ka lalaki nga nasapuan pilason sa itong Huwebes sang aga sa sitio Bagaas, Barangay Tabige, Banwa sang EB Magalona. Sunod kay Police Captain Joseph Catonina, ang hepe sang EB Magalona PNP, ini ang inisyal nga mga informasyon nga ilan nakuha apang kinahanglan pa sang konfirmasyon. Dugang pa ni Catonina, dako ang posibilidad nga ang biktima isa ka ini ka ex-convict. Base man sa mga tattoo sa lawas nga RJS kag Lanlan. Sa karon hindi pagyapon maistorya ang biktima sa ospital bangod sa malubha nga kapilasan sa bangod sa mga igo tuga sa paglutang sa iya. Wala man sang pamilya nga nagkilala o nag-identify sa sining biktima. Sa katapusan nga balita lokal, dakop naman ang 7 ka mga lalaki sa buy-bust operations sa Philippine Drug Enforcement Agency Special Enforcement Team sa Purok Langis, Barangay Banago, Siyudad sang Bacolod. Sunod kay PIDEA SET Team Leader Agent Bamboo, 2 ka semana ang gintutukan sa PIDEA ang pag-monitor sa drug den antes ginkasang buy-bust operation. Nadagpa ng drug den maintainer nga sanday Reynaldo Solomon, 34 anyos, kag Anthony Torre, 35 anyos. Bangon nga high-impact operation ang ginpatigan sa PIDEA, sanday Solomon kag Torre,
ang ginakabing nga high-value individuals. Na-recover sa buy-bust operation ang 15 gramos nga illegal nga droga nga nagabloros ng 80,000 pesos, mga drug paraphernalias kag mark money. Ang 5 kaiban pa nga nadagpan ang naaktuhan nga nagapatigan sang pot session sa ginkasaang buy-bust operation. Presi karon ng 7 sa custodial facilities ang Police Station number 3. Paggamit sang Sinovac vaccine sa health workers, aprobado na sang IATF. Samtang dako nga intelligence funds ang PNP, gina-question. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa pagbalik sang Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Ginatamyaw lang ni Kelly Jelly sa pamilya Rifuela di Alagdon, Nagor, Apil kag Torreno sang Barangay Pandanon DSB kagay Mr. Beboy Villasor sa CMO Sectoral. Sa kay Fatima Camarista Gelasing, Jo Marie Macariola Estelioso, good morning man. Mga pamilya Estelioso na. Nakilala ko to sa kwan sa Yubo. Wow, damo ka gitya kilala, no? Sa Yubo? Oo. Oo, may Tubla. utang ka pa to. Ang short na naman. Wala ko yun nagambal niya. Jopal Trinidad, good morning man. Sakay Gingging Arroyo, ay, sa may barangay Pahanokoy, good morning. Sakay Ma'am Van, so fresh, gorgeous and sexy gidya, Miss Eden Aboso. Thank you so much, Ma'am Van. Paligo ka naman, kapaligo ka. Kapaligo ko, Ma'am Van. Thank you so much. Amuna, that's so why you look fresh. Yes. Daw mangustin. Ha? Magabi ba? Good morning, kay Mads niya, Dorel. No, hambal ni RR. Kay Al Dolsup. Good morning man. Rosalie Antory Navales Rojo. Sir Alex Fuentes, good morning. Kano Oreta, good morning. Monitor lang ko na sa program taga Magalyon ni friend ko si Aksyon Bro Artay Hupon. Okay. Thank you. Hindi sa magpati nga daw si Elsa sahe. Hindi gid basta ikaw gahambal wala akong gapati. Kaya ang picture mo to daan nga pati waldiwal. Gini mo totoo na action boy mo ng group photo wala ganing ilisa niya na. Ginilisa niya na. Wala makita gapon mo nakabongga. Kita ko gapon. Di ba no? Donna Navarte Macario, good morning man. Kaya Sheila Alagos, good morning.
Ang Homalumena, ma'am, good morning. Of course, ma'am Elizabeth Malaka Gamala. Pag-greet nila kuno yang hinablos nga si Maria Cecilia Cadiz Ramayla. Happy birthday. Happy birthday to you. Okay, happy birthday Maria Cecilia Cadiz Ramayla. Christine Menyas Villalobos, good morning man kay sa tanan ko ng Energy Fans Club, no? Nag-chat si Maninoy Wanbol, hambalya, tamyawaman imo Maninoy nga si... tatlo ka letter. Hindi ko na siya Maninoy, okay na ko si mo. Daso ko na siya yung Maninoy, liwat kong madumduman niya ko. Okay? Charot lang. JR Pilahio, good morning Landa sa imo. Maria Luisa Melos, good morning Luing. Gintulungan kami din nagligad sa dinuguan, kagwan. Agapon siguro, I think. Agapon nang nabato na mun kit isang the other day pag indulong. Afternoon ti wala kami din aksondoren. Teka, anda ka karon man eh. Anda mo galing man mo sa table mo, no? Well, hindi na amat-amat na to sa mga sa mga ulipuris ko. Nag-amat-amat na sa mga nagabakal. Gabakal. Sa imo tiyanggi. Kung mabakal ka, ibuta, bilin mo lang to. Naglalibak niyo ko nga po ng sundorel. Kapamati ko wala. Kay Jonalyn Postrano. Good morning ko no sa kay Great lang Barangay Tomina sa Kawayan. Family Postrano, Grandia, Magbato. Watching from Sucat, Muntinlupa City. Benmar Colyantes, Russell Gomez, Josette Magua de los Reyes, good morning man. Sa kay Jocelyn Manyares, watching from Marikina City. Yung nalaktawan kasi Rodora Maricon Guyha Cabuena from Barangay Sibukawan. Yes. Kay Binmar Uli Malakad Colyantes, good morning, watching from Riyadh, Saudi Arabia. Regards lang ko sa Colyantes family sa Pontevedra. Dolores Miranda, good morning dira sa imo dol. Kay Elmer Abanil Gumban, mayang agaman. O sige, standby na kita na sa tundugang nga mga balita. Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:23, detalye na sang mga balita nasyonal. Ginbaton sang Interagency Task Force on Emerging Infectious Diseases ang rekomendasyon sang immunization experts nga aprobahan ang Sinovac COVID-19 vaccine para sa mga health workers. Sunod kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, sang kahapon nga adlaw sa ginpresentar sang ahensya sa IATF ang rekomendasyon kagilayon man nakuha ang approval. Una ang ginanunsyo sang DOH nga nagsugot ang National Immunization Technical Advisory Group sa rekomendasyon nga gamiton ang Sinovac vaccine para sa mga health workers sa piyak sang manubo sini nga efficacy rate. Ginanunsyo man sa Department of Health nga ginupdan sa National Immunization Technical Advisory Group ang pagrekomendar sa COVID-19 vaccines ng Sinovac para sa health workers. Sunod kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, isa ka pamatod nga safe gamiton ang bakuna amo ang pag-aproba sa Food and Drug Administration sa emergency use authorization sini. Dugang pa ni Vergere, nagwa sa pagtuon sa NITAG ag Technical Advisory Group nga ang bakuna dako ang benepisyo para sa healthcare workers. Ginpalayag naman ni Dr. Marisa Alejandria, miyembro sa DOH TAG nga gin-review sang eksperto ang datos gikan sa wala na publish nga trials. Ginapasubeter naman sang grupo sa mga negosyante nga Filipino-Chinese ang Sinovac sang ebidensya nga mga pamatuod nga mahimo ibakuna sa mga may edad ang COVID-19 vaccines rin. Ini matapos nga 18 tugtog 59 anyos lamang ang ginrekomendar sang Food and Drug Administration nga mahimo magpabakuna sang Sinovac. Sunod kay Dr. Henry Lim Bon Leong, presidente sang Federation of Filipino-Chinese Chamber of Commerce and Industry,
Kadaman sa ilang mga senior citizens na apang handa nga magpabakuna sang Sinovac vaccine kung magpasugot ang FDA nga mahimo ini gamiton para sa mga senior citizens. Samtang nanawagan si Dr. Cecilio Pedro, Vice Presidente sang Chamber, nga kung tani atagan sang diretso ang mga senior citizens kung gusto nila voluntaryo nga magpabakuna sang Sinovac. Ginklaro naman sa Department of Health nga hindi madula sang healthcare workers ang priority status sa COVID-19 vaccination program kung magbalibad nga magpabakuna sa gin-develop sa Chinese firm nga Sinovac BioNTech. Sunod kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergera, hindi mandatory desisyon sa National Immunization Technical Advisory Group nga nagrekomendar sa Sinovac vaccine para sa health workers. Sa naibaluan sa idalom sa COVID-19 vaccine prioritization list, ang frontline workers sa healthcare facilities, senior citizens kag persons with comorbidities ang kalakip sa unang bakunahan batok sa COVID-19. Samtang ginkwestiyon ni Senator Risa Hontiveros ang dako nga intelligence funds ang Philippine National Police kay Philippine Drug Enforcement Agency kasunod sa shootout nga resulta sa kamatayon sang apat nga gidalakipan sang duha ka pulis, isa ka PDEA agent kay isa ka informant. Sunod kay Hontiveros, may 856 milyones pesos nga intelligence fund ang pulis kag 500 milyones pesos naman ang anti-drug agency apang nga natabo pa ang nasambit nga insidente. Nagapati ang senadora nga may kakulang sa koordinasyon sa tunga sang duha ka ahensya kag dapat may pasabton sa nasambit nga insidente. Gindesigna naman ni Presidente Rodrigo Duterte ang National Bureau of Investigation nga mao magatutok sa investigasyon sa shootout sa tunga sang kapulisan kag agents ng Philippine Drug Enforcement Agency. Sunod kay Presidential Spokesman Harry Roque, ang NBI lamang kag wala na sang iban nga ahensya ang mahimo makaimbestigar sa natabo nga enkwentro sa PDEA agents kag kapulisan sa syudad sa Quezon. Sa nahibaluan, apat ang patay nga ginalakipan sa duha ka pulis, PDEA agent kag informant sa shootout sa Miyerkules ang hapon sa parking lot sa isa ka fast food chain sa Commonwealth syudad sa Quezon. Magapatigayo naman sa investigasyon ang Committee on Dangerous Drugs yung ginapamunuan ni Surigao del Norte Congressman Ace Barbers angot sa nagluntad nga shootout sa tunga sa PNP kag PDEA personnel sa Ever Gutesco Mall sa syudad sa Quezon sa tuong tiiligdan nga Miyerkules. Sunod kay Barbers ang mga committee hearing ang patigayunon sa palabuton nga Marso 1. Duha man ni Barbers ang mga committee investigation ang nagatuyo agud ila mahibaluan kun bala mayara sang dapat nga bag-uhon sa mga ginapatuman nga kasuguan agud malikawan ang pagluntad sang kasubong nga insidente. Ginklaro man sang kongresista nga ang investigasyon sa komitiba ang wala nagatuyo agud madeterminar kung sino ang may salabton sa natabo. Sa katapusan nga balita national, wala ginadula ni PDEA Director General Wilkins Villanueva ang posibilidad nga enkwentro sa tunga sang ila ahente kag Police Quezon City sa Commonwealth Avenue ang kahimuan sang sindikato sa droga. Sa dungan nga pagatubang nanday Villanueva kag PNP Chief de Bolsina sa media sa Camp Crame, na bulgar nga apat ang napatay sa insidente, duha ka pulis, isa ka PDEA agent kag isa ka informant sa PDEA. Magluwas diri may isa pa ka pulis kag tatlo ka PDEA agents ang pilason. Sunod pa diri may posibilidad nga gin-set up sa mga sindikato ang ila sini mga ahente. Sunod pa sa opisyal mahimo ang mga impormante nila kag sa Quezon City Police District ang ginatagan sang sala nga impormasyon. Wala anay naghatag sang operational details si Villanueva sa rason nga nagaimbestigar na ang gintukod nga PDEA PNP Special Board of Inquiry. Una gintugyan ni sina sa ang CIDG para nga mag-imbestigar sa bahay naman sang PNP. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:28. Good morning, anay dira kay Torres Awin. Ay, morning, Pre Awin. Manghod din ni Maninay mo, Eleanor Fukuda. Oy, Maninay, good morning. Si Maninay lang, good morning. Maninay, good morning. Oh, hi, gozaimasu. Warlito Malayang Jr., good morning man kay sa Amargag Malayang family. Sa kay Remia Garcia, good morning man. Vivian Gumban, dira sa may gohon ga monitor subong. Okay? Sa kay Emmy Esmeralda Dolido, mayong agama. Inyo gipamatian naton mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Standby na sa Aksyon Report second portion. Upod ga Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa atong dugang nga mga balita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod gapon sa inyo news team. Aksyon Eden Abos. Kag Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio.
sa Bacolod. Aksyon Radio! Aksyon Radio!